Sa Good Vibes, isa ka security guard ang una, subong makeup artist na. Ang mga kliyente nga iya gina-make-upan, mga patay. Aton siya kilalahon sa report ni Nico Delfin. 19 anyos na nagtrabaho si Reynaldo Ortalia bilang security guard sa Rolling Hills Memorial Chapel sa Dalan Lacson sa Bacolod. Pero matapos ang pagtaklos ang pusil kag batuta, mga lipstick, brush kag pila naman ka mga cosmetic ang iya ginadala sa sulod sang kaugalingon nga makeup kit sa matag adlaw. Ari pang kilay. Oo. Kilay. Ari pang Hindi ko sa tsura mo, yung ginagamit mo na sa ano. Dahil sa pang baso, ari pang sa lipstick ginagamit sa lipstick. Yan lipstick ni. Istorya ni Ortalia, ngasang matapos man ang construction sang chapel sang dekada 80, napaminsaran niya nga magserbe sa mga lubong, tubtob nga nangin embalmer, nga taga-makeup naman sa mga patay. Kada adlaw, mauti niya nga ginapasiguro nga mangin matahom gihapon ang laragway bisan sa mga patay. Ano lang, daw ko, nisar ko lang basta daw ano lang, na ubra lang mula. Pero wala na yung ako niya, no? Panaming isurat, inahimo mo naman. Para nga ang pamilya, Malipay man. malipay, mahig pasalamat na sa amon nga. Okay mo na naman pag-ubra. Ikaw no? Kaupod ang pila pa ka mga embalmer, halos nangin talambayan na nila ang morgue sa sulod sang masobra 36 na katuig. Ginako ni Ortalia nga sang sugod may nabatsyagan siya nga kahadlok, pero sa dalayon naanda niya na nga mag-makeup sang patay. May sekreto na gani sila kung paano mapayuhom bisan ang mga nagtaliwa na. Payuho man namon. Oo. Pag ano mo na pag-plastar. May sekreto da. Sekreto kita. Kahit Oo. piyara ka man siguro sa iban, wala man taga ano sa iban, pero natawag mo iba nga mo no bra. Ideyahan naman ang hindi man ideyahan nila. Sa kalawigon niya naman sa trabaho, 2 sa 7 ka mga anak ni Ortalia ang karon nagatrabaho na sa luwas. Bisan dekada na siya nga embalmer, nagapadayon man ang iya pagtuon kag pagpaidalom sa mga seminar agod ma-improve pa ang iya nga obra. Labaw sa nabaton man nga sweldo kag mga benepisyo sa trabaho ang kalipay ni Ortalia nga makita man ang yuhom sa mga nalisdan nga pamilya nga iya ginaserbihan sa piyakban sang kalisod nga ila ginaagyan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.